Mayong hapon sa itong sa mga pinalangga ng mga tagpalamati. Yes, ari na naman yun yung kubus nga lagad si Tito Wilma para sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Hunyo 29, tuig 2022, isa na gid lang katulog. Tapos na ang bulan sang Hunyo, di ba? Kay ti isang tulog na lang, Hunyo 30 na. Pagkatapos, Hulyo na. Na? Kag siyempre sa buwas nga adlaw Hunyo 30 katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo kag may ara man ano gani espesyal nga hitabo. Makasaysayan na naman nga hitabo buwas nga adlaw Hunyo 30 nga sa diin amo iya ang pagpanumpa sang bago nga presidente sang pungsod Pilipinas nga magapangalagad sa sulod sang anom na naman katuig. Amo inang aton hulaton. Kag amo ina ang aton man bantayan sa adlaw-adlaw nga tanan. Anyway, sa inyo man dara mga palamatinan, sa inyo mga radyo, dinay kita tub-tub teknala stress, sa 684 kilohertz no sa mga nagapungko kag nagapahunay-hunay kag nagapaliwa-liwa tungod mabulubugnaw kag medyo magaluong mo ng aton kalangitan tungod man sa mga pag-ulan-ulan tungod kay tropical depression Kaloy. Hibaluon may naton karon kundi na si Kaloy kabay pa no nga magwa siya sa aton Philippine Area of Responsibility wala sang mabilin nga kahalitan diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Hopefully buwas sa kaagahon sa pagsuno iya sa pag-asa. Hibaluon naton ina karon ha? Sa mga kauturan naman naton nga nagaupod via Facebook page ng Action na Radio Bacolod. Naka-FB Live kamo dira hi and hello sa inyo tinayin. Ara dira may chat rooman kita para sa inyo mga greetings kag sa inyo man mga reactions. Hindi lang mga negative reactions, hindi lang mga drastic reactions, kundi mga good reactions, mga constructive reactions nga makapaayo lang iya sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan. Kay ti syempre ang aton programa This Is My Life para lamang kita makalingaw-lingaw, makapaliwa-liwa sa aton sini mga kabug-aton sa pagsinalayo sa adlaw-adlaw man nga aton pagkabuhi. Di ba la? Relax lang da gani tita we. Pamo kay na bala. So sa mga seniors na ito dira, kamusta ka mo? Ha? Kamusta ang paniyaga? Ano ang sudan? Baw tambo diya sa amon nga may gata, nga may kasag, nga gagmay, may mais pa aparte ya si Action Joms mo na parisan niya sang marot nga pinirito si swak na swak. Di ba la? Teka mo anong panyagan nyo. Pa-share naman kay Tita Wilma Abe. Na paamo ka na. Pa-share ko na nung inyo ginsaluhan dira. Ang importante, ano gani, hindi kita maligaran sang gutom. Kag hindi kita dapat mag-skip sang aton regular meal. Bisan simple lang umugur magamay lang dira nga pagasaluhan naton, importante masudlan nato ang aton tiyan para likaw sa kun anuman nga balatian. Pamo ka na bala. Okay, pa-share naman ang aton sini nga text hotline 0963 7570874 again 0963 757 0874 para sa inyo mga reactions. Pati naman sa inyo reactions sa karon sa sulat nga pagabasaw ni Tita Wilma. Ang ay about love sa mga naganubyahan ay inang serious relationship bala nga ganubyahan ay pero may ara na mga plano na may ara na sila mga plano for the future. Dong tido ka nami sina iya magsiling may mga plano na sila para sa ila sini pala abuton. So hibaluon man naton ina karon na anong problema ang aton sender ang boyfriend. Ano ang problema sa ila sini relasyon. Kag syempre aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope ara man ang aton sa ni chat room kag ang aton text hotline. Sa aton chat room pwede lang paki-like kag paki-share if possible. Send stars para sa This Is My Life. Happy na tana pa mo kay na balaya. Okay lang na
siya dito ana kag ara man dira makit-ay naton, mabasahay naton kag mabatian man naton ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center. News flash, breaking news, mga developing stories. Pwede man nato ni na malike kag ma-share pati ng mga public affairs programs ang Action Radio Bacolod kag mabatian niyo naman dira ang mga matahom nga drama diri sa Action Radio halin sa aga tubtob iya maghapon. Lasig ang oras talaw na 45 na Action Radio Philippine Standard Time. Pero sa karon niya nga adlaw magluwas sa sulat kag sa horoscope nga iton malingaw sa inyo. May ara man kita dugay-dugay ipabati sa inyong special presentation. Special presentation na hanungod sa makasaysayan nga hitabo buwas nga adlaw. Kay buwas nga adlaw, inaugurasyon. Di ba la? Inaugurasyon sang pangalagad sang bag-o nga presidente sang pungsod or sang Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Puerte. No, puerte, no? Pero ibaluon tayo na karon Ibaluon na itong sa special presentation nga deliver man sa ito ni Action Jan Diaz kung ano bala ang inaugurasyon nga ginatawag na ano ang mga matabubuas sa patigayunon nga inaugurasyon kag ano pag Tita Wilma ano gid bala na sino ayhan ang mga makitaan na itong buwas? Sino ayhan ang mga mabatian na itong buwas? Na? So, hibaluoy na ito ni na dugay-dugay. Gani, relax lang ka mo dira, ha? Sa nahambal na ni Tita Wilma. But anyway, sa nahambal may na ito, ang aton sining, ano yung gali ito? Ma-share mo sa amon karon nga hapon. Amon ito gina-mention ko, ti kapanyaga na gani. Kamo, na. Kung nakapanyaga na kamo, mamangkot lang si Tita Wilma. Na? Mangkot lang si Tita Wilma sa inyo. Kung magkaon ka mo, dasig ka mo magkaon. Kung nga ton mga young ones, para nagasiling, nga kung dasig ka kung magkaon, dasig ka man mag-obra. Kung mahinay ka magkaon, mahinay ka man mag-obra. Tuod na hindi, pamo kay na balana. Pero abi ninyo, ang mga nagakaon sa mahinay, may binipisyo man na bala sa ilalawas. Dugay, naluwas ang kaugalingon mo tawi kay kung magkaon ka dugay-dugay si mo magkaon. Hindi. May ara siya gali benefits sa iton ikayong lawas. Mahinay ka magkaon, ti bulong na sa aton sa sakit iya sa tiyan, kag sa mga acidic naton nga mga kauturan. Di ko madumduman yung man bala ko nagakaon ka mo. Ako yan, di ko na malipat ng kisa maghambal si nanay nga. Pero may ginaghambal si nanay. Kahinay-hinay, gid bala inday si mo magkaon, nabi dasig-dasiga, na daw mo na balang punto. May ara man kautod nga masil, ginapang ano mo lang na noy pagkaon mo noy man, ginapang tulon, ginapang ligon-ligon mo lang na ba kagtulon. Party na yung isa ko ka brothers ang una, magkaon kami na sa malabang lamisa, nagistorya naman siya. Magkaon kami na sa malabang nga lamesa, kay pila kami kabilog siyam mo, na siyam kami sa bugos nga pamilya, 11 pati kay nanay kag kay tatay makon mo na buhi na tanan di pinsaron mo na bala magkaon na siya pag siling nga tapos na prayer pag duko niya sang ulo kaon pagbutway na yaway na nabilin dasig pa kaunon ikaw ya likat-likatan lang wala na sudan ng imo nga kanon amo kay mahinay ikaw ya magkaon pero may nami gali ina nga epekto kung mahinay ka magkaon kay hambal ni nanay abi usapa sang maayo kun magkaon ka usapa sang maayo ang pagkaon ti husto na ha husto inang aton ginikanan kay nga ang mga palangga naton nga mga tagpalamati may mga pagtuon nga nagapakita nga ang mahinay nga usap naton sang pagkaon makapabuhin gali na sang acid makapabuhin gali na sang acid reflux kag ginabuligan ikaw nga buhinan man ang imo sinikabugaton. Abaw, ara naman dugang naman, no? Kag ang imo pag-usap sang maayos sang pagkaon. Pag-usap mo sa maayos pagkaon, di na nag-start nga mapudpud ang pagkaon, madunot ang pagkaon, mapudpud ang pagkaon sa pag-usap mo sang imo mga ngipon na antes pa man ina magpanaog pasulod sa aton tiyan, di ba? Kag ginapadasig sina nga matapos man gilayon ang imong pagtrabaho sang imo stomach acid enzymes.
kay nga adjutay lang ila trabaho, di ba la? Kag sa dugang man, ang pag-focus sa pagkaon, isa pag hidang, iba niya ga-concentrate, gina magkaon mo. Ang pag-focus sa pagkaon, masiling ka ba lang nga, damo ka pa na pamensar, gano'n kang nagkakaon, ka nagamuni-muni, kapayaman, pamo ka na mo, para nga, abi ni mo, mas nami galina, para maka-relax man ang imo nga paminsaron. Para sa sina mabuhinan man ang stress nga imo sini mabatyagan, nga kung kaisa, amo man ina ang activate, no? Or nagapa-active kag nagapabaskog sang imo acid reflux. Ay, ganun, paamo ka na. Amo na siya gali. No? Hindi ka may time kung kaisa kung wala ka na bala oras. Masiling ka kinanglan at 8:30 mahalin ka na. Masiling ka talupang down, 8:30, makaon ka pa. Dasigon mo man usap, dasigon mo man tulon. Amo na siya gali mga hindi mga epekto. Tiban pagid nga benepisyo sang pagkaon sa mahinay makabulig sa as mentioned ni Tita Wilma nga makapalose weight sa imo na. Ti ang tiyan kabalo kita ang aton tiyan ang aton stomach na ang aton tiyan kag ang aton small intestines o kung ini mga magagmay naton nga tinae na nagahatag ina sang palatandaan sa aton utok gahatag sa signal na kung ang aton bala na kaon insakto na or kulang pa, busugan na o kung wala pa. Pero nagalabot pa na gali 15 minutes ang message antes makalabot sa aton ulo. At samtang ari na digest dire, pag nag-transmit siya sa aton sa ni brain, it will take 15 minutes pagali amakon mo na, no? So, ang mga mahinay magkaon, makakuha gidya sang among nga mga signs. Gani, nagauntat sila sa pagkaon. Ti mga madasig naman niya magkaon, hala, timo, tulon lang mga tulon. Hindi na nila makuha ang mga palatandaan nga ina. Amo ina nga, makasiling ka ba lang nga sobra-sobra sila kung magkaon na. Para maghina yung pagkaon mo, may nagasiling gani sunod sa pagtuon, ay himuon mo yung pagkaon nga seremonya sa imo. So kinahanglan gali ang pagkaon na itong tagaan ginaton husto nga tiyempo, di ba la? Kinahanglan gali naton magpungko gidtadlong sa lamesa, imbis nga magkaon ikaw dali-dali kay kung kaysa kuha mo lang pinggan ala dali-dali ti mo inom tubig go no kinanglang pungkuan mo gid siya no likawan mo man ang magkaon nga naga kamot ikaw kay kung nagakamot ikaw dasig ka magkaon ganado ka pa magkaon kay nami gid siya no so ko makaminer-miner man sa imo pagtimo kung may ara ikaw sang spoon and fork, kutsara kag tinidor or kubyertos na ginatawag. Kag kinahanglan saburan mo gid ya, na? Saburan mo gid ang katahom sang or ang kanamit sang timpla sang imo pagkaon nga dapat kaunon tulukon himutaran iba nila himutaran pa ng pagkaon mo kapin pa kon colorful magkagalaniat pagkatapos pag tupa sa imo ilong kanami gid sang iya baho kahumot sang sina iya nga pagkaon na kanami gad ay kag ang sabor as mentioned ni Tita Wilma tandaan lang ginaton nga ginapa healthy ang aton lawas gani kon himuon ginaton gani himuon naton ang husto nga proseso sa pagkaon. Hindi kita magpalumba sa pagkaon kag hindi gin magdali sa pagkaon. Kinahanglan sa pagkaon tagaan naton husto nga tiyempo para hindi kita mabutang sa delikado. Singa isang iban basi babala Tita we bala nga madunlan pabalaw. Pamo na siya na. 1:53 Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang bala, no? As mentioned ni Tita Wilma nga buwas nga adlaw inaugurasyon sa aton bago nga presidente sang pungsod presidente Ferdinand Bongbong Marcos. So hibaluon naton may ara kita special presentation nga ipabati sa inyo pagi kay Action John Diaz. Ang kabulos ng bagong administrasyon sa gobyerno sang pungsod Pilipinas. Ang transisyon humalin sa karon nga administrasyon
pakadto sa bag-o nga lider sang pungsod Pilipinas ang nagasugod sa proklamasyon sang Kongreso sa nagdaog nga presidente sa ginpatigayon nga eleksyon. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Pagkatapos sini, ang ginproklamar nga tagdaog ang ginatawag nga President-elect. The logistical requirements of the transfer of power, coupled with the public's high expectations of a new chief executive, create tremendous pressures on the incoming administration as far as communications in administrative and ceremonial tasks are concerned. Una, ang transisyon sa pagka-presidente. May apat ka mga tradisyonal na aspeto ang transisyon. Ang transition team nga nagahikot sa pagkuha sa mga records, equipment, materyales, kag iban pa nga mga datos gikan sa nagapungko nga administrasyon. Ang inaugural committee ang napilian sa nagdaog nga presidente nga nagapreparar sang seremonya, imbitasyon, kag iban pa nga detalye sang inaugurasyon. Ang search committee ang nagasala sa mga opisyal nga gina-appoint sang presidente sa iya nga gabinete. Ang pagpungko sa mga ginpalayag opisyal ang magasugod pinaagi sa isa ka administrative order sa tion nga magpungko na ang nagdaog nga presidente. Ang policy team, ang grupo nga nagadihon sa sistema sang panggobyerno nga pagasundon sa mga bulos nga administrasyon. As soon as the president-elect is proclaimed, he or she may create a transition team or shadow cabinet who will do the legwork for the transition from the old administration to the new. Ang masunod nga presidente ang may gahuman nga ipabilin ang mga co-terminus nga personnel sang gobyerno pinaagi sa pagpanaog sang memorandum circulars. Ang inaugurasyon. Base sa tradisyon, ang magabulos nga presidente ang mag-aabot sa Presidential Palace antes ang inaugurasyon, agud magpatigayon sang courtesy call sa pagabuslan nga presidente. Kasunod sini, dungan nga magapadulong sa venue sang inaugurasyon ang presidente kag president-elect. Pag-abot sa inauguration venue, paghatagan sang pinakaulihi nga military honors ang outgoing president. Ang outgoing president ang gilayon maghalin sa inaugural venue. Apang, ini ang mahimo man nga magtambong sa seremonya. Sa seremonya, una nga magakanta sang national anthem kag pagasundan sang ecumenical invocation. Magapatokarman sang inaugural song. Ang Senate President ang magabasa sang proklamasyon nga nagaanunsyo sang resulta sang eleksyon. Base sa tradisyon, ang Vice President-elect ang una nga magapanumpa antes ang udto sang Hunyo 30 para masiguro ang constitutional succession. In punto las 12 sang udto, Hunyo 30, magapanumpa naman ang President-elect sang Pilipinas. Pagkatapos sang oath of office, the traditional presidential anthem, Mabuhay, is played with the appropriate ruffles and flourishes. Maghatag man sang una nga 21 gun salute ang Armed Forces of the Philippines sa bag-o nga Commander-in-Chief. The new President of the Philippines then delivers his inaugural address. Pagkatapos sang inaugural parade, ang presidente ang magabalik sa Presidential Palace kag magapatigayon sang pinakauna nga cabinet meeting. Sa sulod sang palasyo, ang presidente ang magahimo sang symbolic procession pinaagi sa paglabay sa mayor nga hagdan nga suno sa maragta sang Pilipinas. Ang hagdan nga ginsaka sang iloy ni Dr. Jose Rizal agud magpangayo sang kaluoy para kay Rizal. Ini ang nagapanumdum sa kada presidente nga hatagan sa nagkakaigo nga hustisya ang kada persona. From the main stairs, the president passes one lunas painting
of the blood compact and enters the reception hall, lined with the portraits of the past chief executives, and which traditionally has, at its centers, the table given to President Quezon by inmates who receive a presidential pardon. Again, a tangible reminder to every administration of the power to grant clemency and do justice. Ang inaugurasyon sa ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. So, nabatian na ito ng special presentation para sa palabuton buwas nga makasaysayan nga inaugurasyon sa aton sinibag-o nga presidente sa bungsod Pilipinas, Presidente Ferdinand Marcos Jr. So, nabatian natin kung ano ba lang mga matabubuwas, ano ba lang ginatawag nga inaugurasyon, ano ang mga activities buwas, kag ano bala, ang ginahimo sang presidente. Okay, hibaluon naton kung anong iyahimuon buwas. Okay? So, bantayan ina kag kita nga mga ordinaryo nga pumuluyong Pilipinhon. Wait and see man kita sa dalagan sang panggobyerno sa idalom sang bag-o iya nga administrasyon. Alas 2:01 na Action Radio Philippine Standard Time kadtuan na nato ng aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, basta Dr. Pinoy Squalene Capsule. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat nato nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas. Okay, sa mga naka-online dira mayong hapon lang. Thank you, Gid. Hi and hello. Unang thank you sa hi and hello sa inyo. But anyway, okay lang na siya, di ba, tawa na? Kay Rosaleo de los Reyes, good afternoon, ma'am. Watching live Kilantang family. Huxin family, Aldawar family from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Mayong hapon lang da. Salamat gid sa inyo. Kag Mary Grace Ruiz, mayong hapon titawi pa shout out lang sa tiyo kung ara sa iya sa may bulkitan. Tuy Mayo or Choy Mayo, mayong hapon sa imo. Ga-monitor gina siya sa imo programa. Grace Nigali sa Barangay 10 Victorias. God bless Tita We. Okay, salamat gid sa imo. Inday Mary Grace Ruiz, dire sa may Barangay 10 sa may Victorias City.
Aha. Ma'am Virgil Pinda. Hindi na butang ko bangs lang gamay, Ma'am, for a change blow. Okay, ari naman ni mo maukon nga tagpalamatia sa may Celine Homes. Ari di si Day Thelma, Iguico, si Lydia, si Bibing, si Jennifer kag Mercedes Lambert kag Hinida Barbon. Stay healthy always and God bless you and your family. Thank you, Gid, Ma'am Virgil Pinda. Thanks also for the love and the prayers. Salamat, Gid. Kag Adaman, si Serufino Eragabino, Action Wilma, good PM. I am watching. Stay safe and good condition. Okay, God bless you always, sir. Thanks for the hearts. Thank you so much and God bless you too. Kadira sa may handumanan, ina si Sir Rufino. Emilia Hiponia, good afternoon, Ma'am Wilma. Yes, salamat man. Kag, blessed afternoon, Tita We, pa shout out sa parents ko. Si senior na. Sa parents ko, senior na. Nga monitor gid adlaw-adlaw. Tita Edison Gonzalez, kag Leonita, I'm sorry, gali. Si Edison Gonzalez ang iya papa. Akong natungod yun nga tita. Edison Gonzalez and Leonita Gonzalez, mayong hapon lang gid sa inyo, kag salamat. O sinamak, pagid ko na hambal ni Emilia po niya, nga sige lang na sila obrada sa sinamak, namandamo na nag-gusto stocks nila sa sinamak, but silingon damo ang ila sini mga customers, maayo ang produkto. Abaw, good PM, Tito We, mayong hapon lang digali sa Mayla Casiliana, watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless, Tito We. Yes, thank you, good, and thanks for the kiss you sent, Ana F. Marquez. Salamat man. Good afternoon, Tito We. Tamyaw lang ko sa family Laparan, family Labaniego, Turbelo family, kag Esparicia family. Gatamyaw si Inday Connie Laparan, sang Pandanon DSB. God bless, Tito Wilma. Okay, kid. Yamagishi, Leda Yamagishi. Mayong hapon sa imo, watching now from Tokyo, Japan. Yes, good afternoon. Thanks for the heart. Okay, a fight lang ko, no? Okay, go lang kita, di ba? Homelumina, mayong hapon. Gerald Paderes, salamat man, good PM, and kuno Tita We. Salamat gito to Gerald. Okay, Merazol Gonzalez Ternea. Okay, Tawe, pa shout out lang sa parents ko, orkestra na ina, na? And thank you, Gid. Kay Evelyn Sinaon. Hindi, Evelyn Sinaon. Good PM, Tita Wilma. Monitor lang ko sa Purok Gaisano. Sa may Purok Gaisano Alihis. Tamyaw ko lang magulang ko Francisco Sinaon sa may Barangay Felisa. God bless you always. Yes, good afternoon, the mom. Thanks for the prayer and the love, man, Ana. Leda, mag-isiwaw. Okay. Ma'am Thelma Iguico sila niya. Pasalamat siya kay Ma'am Virgie Gintamyaw niya. Naka-online man si Ma'am Thelma Iguico. Nanay Thelma, good afternoon. Salamat, Gid, no? Gerald Paredes. Si Cathy Veer. Man si Cathy Veer, nag-upod sa aton karon nga hapon. Okay, enough lang nanay sa aton greetings, ha? Relax lang kamo, dugay-dugay balikan ta naman kamo, And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigtululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kabaluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long as nagtubo na siya sa tunog saran, as long as ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog mo siling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag. Dira, inalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga hamahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masiling na titawi, iyan sa mga may kwarta utan nun, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la?
Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pa gid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amo ginang pinaka mga the best na ton nga masiling manami nga mga klase sang utan kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit, ha? Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida, wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga mag-time. Padayon man si Tita Wilma. Good PM, tagwit lang ko happy birthday kay Julian Espinosa. Happy 13th birthday sa iya. Julian Espinosa, dira sa Barangay Antipulo, Pontevedra. Greetings coming from Mama May kag Papa Jorin. Tatay Napo Espinosa kag kay Nining Vasquez. 5413, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Good na noon Tita Wilma, paliog lang tamiyo sa akong pamilya diri sa Delicia. Di insakto na. Delicia Ibi Magalona. Kay ginagwit ko lang happy birthday sa akong mabuot nga ugangan dira sa Hacienda Riverside, Barangay San Isidro, Ibi Magalona, sina Elizabeth. Kag sa akong bayaw si Lizelle. Advance happy birthday, God bless. From 71-73. Good PM. Day Wilma, liyog man ko tamiyo sa akong bayaw sa San Dionisio nga si Oliva Quezon. Kag sa mga kabataan kag iyabana nga si Orlando Quezon. Ang nagatamiyaw, si Emilia Saldes sang La Castillana. Thank you, gid ka. God bless. 6058. Madamo, gid nga salamat sa imo. Okay, hello, manda. Good PM. Tamyaw ko lang palangga ko and 2 kids nga nagabuli gid sa akon. I love you, CJ. Kian, ang kapalangga, Mama Cecil, sang Isabela, 1757, baho. Kung pasugtan ta lang, ang ila sini nga mga messages, pero damo pa na. Balikan lang na karon ni Tita Wilma. Alas 2, Justice sa Ace Action Radio, Philippine Standard Time, mabasa na kita sa atong sulat karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ngayon pagkabasahon nga sulat sa sininga hapon. Yes, halin ini sa isa ka lalaki nga nagapatawag lamang sa ngalan Erickson. Ginpadala niya ini sa FB or sa Facebook. Pagi sa iton sa ni Facebook account. Ang sulat ni Erickson, nagasiling. Dear Tita Wilma, Hi Tita, ako gali si Erickson, taga Bacolod. Gusto ko lang magpangayo sang imo advice na tungod sa relationship namon sang girlfriend ko. Kay ang natabo bala Tita sining mga nakaligad nga sinimana kag almost a month na. Puwerti na kabisi sa amon trabaho. Gani, talagsa na lang kami nagakita ay nga duha. Kun kapoy, ang mapautwasan namon ang tagsa-tagsa. Kisa, amo pa ang ginahalinan sang amon away. Abi mo Tita Wilma sang nakaligad gani? Wala lang ko naka-update sa iya tungod sa sobra ko nga kasako.
naakig na siya sa akon. Basi balagi na pensar niya nga may other woman na ako sa akon work. Pero ta wala gid ko intensyon kag oras para himuon ina. Naga-work gid ko para sa amon future nga duha. Kag sa amon ginaplano nga pamilya. Galing subong balayahaw, nagakakulang na ang atensyon kag oras namon para sa isa kag isa. Amuna ang problema subong. Ano balang maayo ko nga himuon para nga magdugay kag mangin mabakod ang amon relasyon nga duha. Gusto ko nga kami ang magdayunay. Pero hindi ko ma-imagine nga madula ang rason kung nga ako nagapanikasog niya. Nagapanikasog nga makatipon. Ang gusto ko lang tita mahatag ko man sa iya ang happy and comfortable life sa ulihi. Salamat gid diri lang asta. God bless sa imo Tita Wilma. Erickson. Okay, sa imo Erickson, maayong hapon. Madamo gid nga salamat. At madamo gid nga salamat sa imo sulat na ang akon nga tubig. Madamo gid nga salamat sa imo diri nga sulat nga ginpalabot sa This Is My Life na kung sa bagay, when we say relationship, hindi man na lahog-lahog mo, no? Ang halos tanan nga ara na subong sa pagpangabuhi, nakaagigid sa mga pagtilaw. Di ba? Makaagigid sa pagtilaw nga kung hindi lang kamo kabalo mag-handle, ti mapugday gid kag maguba. Thank you. Ti kon maguba hindi madayunay, mapaslawan, sakit, bungkag man ang pag-upuray kag yes, ano po ang anong gwa, no? Ang tanan madula tungod sang hindi maayo nga mga hitabo. Gani kang kaisa sa isa ka relasyon, especially sa inyo Erickson, no? Sa imo girlfriend, why mo na mention ang name niya bimo, na? Sa inyo relasyon, kinahanglan gid ina sang maayo nga pagsugilan nunay. Tandaan lang naton bisan sa ano nga relasyon, ano gani importante ang communication, no? Kinahanglan tagin na iya constant communication para mag-intindihan ay bala para nga maklaruhan ang tanan. Karon bala kami mahatag ko sang pilalang ka mga bagay nga dapat tandaan sa mga magnobya-nobyo na sa mga mag-asawa, di bala mag-asawa kag bana, sa asawa kag bana na mahatag ko da gamay bala nga idea man sa aton man mga na-experiensyahan kag sa aton man mga nabasahan ay abaw si Tita Wilma hindi sa mga naganubyahanay, isagid man ina sa mga problema, no? Inang kulang kamo komunikasyon tapos wala kamo bala nagakita ay permi. Ti kung nagaintindihanay kamo nga duha na kag naplastar ang tanan, wala problema, hindi bala? Ang kakulangon sang oras isa ina ka factor kung nga may mga hindi pag-intindihanay nga nagakatabo sa tunga sang magnobyahanay. Bisan pagani sa mag-asawa. Amo na yung sila nila nga communication is the key. Amo ginang pinaka. Mas manami iya to Erickson nga as early, sa samtang timprano pa, mahitagan mo na solusyon ang inyo problema nga duwa sa imo nobya. Kag i-try mo gid, tinguhaan mo gid, extra effort na para nga mabuksan ang komunikasyon sa tunga ninyo nga duha kag mahambalan kung ano man ang diferensya. Kag kung gustuhon gid posible may mga bagay-bagay para nga dapat ninyo i-work out para sa inyo relasyon
gani ikaw nga lalaki, ikaw gina maghimo sang pamaagi, no? Para mag-work out ang inyo sini nga relasyon kag mangin maayo. Importante nga mahibaluan mo man, kinanglan importante mabalaan mo man, mahibalaan niya man kung anong kinahanglan para sa mabakod ninyo nga relasyon. Dapat tagaan nyo man kung kaisa, di man siling gani, kaisa kung pwede pa lang, always gin mo, no? Tagaan nyo time ang tagsa-tagsa. Tagaan nyo importansya ang tagsa-tagsa. Kaya nga, kung dawala lang, kita ay okay lang, pag hindi okay lang, may mga plano naman kamo for the future, hindi amo na. Paano na karon mag-bakod, mag-strong pagid ang inyo sa relationship kung amo sina. Dapat adlaw-adlaw you should learn, di ba la? Kinanglan adlaw-adlaw tuon kamo kung paano kag ano ang dapat ninyo himuon para sa maay ninyo nga relasyon. Kinanglan mahibaluan gid ninyo kung anong kinahanglan, dapat nyo mantagaan sang space. Kung kaisa, kung daw anugin nga daw wala oras, antad gamay sa sa trabaho para mabalikdan mo man ang isa nga, ay nalipat na ko, wala ko siya, duway na kuya time sa akong boyfriend, wala na kuya time sa akong girlfriend, ado amo na bala, so kinanglan tagaan man naton time, mga ton loved one, di bala? Bisan ano padaya ka budlay, masiling very busy ka mo sa inyo trabaho, basta ang love na naton kinahanglan tagaan ginaton tiyempo. Sa isa kasi mana nga magkita ay kamo kag magatubangay istorya tagaan oras gid. Hindi na malain, na? Kag yes kung magpahuway man. Paghuway gid siya kinanglan. Ano man tambak pagbakas naton sa pagtrabaho nga masiling preparasyon para sa inyo pagpangabuhi sa uli. Bakas lang kamo nga bakas. Pagkatapos ang kaugalingon nyo gali, kag ang mismo kaugalingon ninyo, kag ang inyo relasyon na pabayaan na. Pero anyway, Tuto Erickson, nagapati man si Tita Wilma, gamay na ang problema, na. Nagapati kita, gamay nga mga problema, nga pangitaan na itong solusyon, pero mahapos lang ina para kay Tita Wilma, kaya syempre, hindi ako yung concern, kundi ikaw nga natungdan, ikaw ang ginabudlayan sa sitwasyon. Pero, dapat gin ninyo istoryahanay nga duha, kag mag-intindihanay kamo, mabatian mo ang iyabahin, kag mabatian niya man ang imubahin. Kag kinahanglan ninyo sa tagsa-tagsa ang pagpasensya, suporta, na kag dapat gid mangibabaw ang inyo sininga pagpalanggaanay. Ay, amo na masilingan nga ano na mamangkot ko nga ano na kadugay inyo relasyon, kung bag-o pa lang bala or pila na kay years, hindi kami ara yang nga mga boyfriend or girlfriend nga gusto nila they will live happily ever after. Ba mo sila may mariak na da. May amo pa na tita hao, no? May amo pa na subong tita weaw. Nga akon may tsansa man lang himuon nyo nga hindi. Di ba la? May ara kita suggestion para nga magbakod kang maglawig ang inyong relationship ay. As mentioned ko, ay na nauna ginhambal ni Tita Wilma, communication is the key. Kinanglan gid. May komunikasyon ka mo sa tagsa-tagsa. Di ba la? Kaya ang pag-angkon sang daily communication sa tagsa-tagsa, amo na makabig naton isa sa pinaka-importante para mangin strong ang inyong relationship. Kag tubtob mahimo, maghatagid update sa imo partner. Kung diin ka man, kung ano man ang imo ginahimo, para likaw sa misinterpretasyon. Di ba la? Hambalan sang maayo mga problema, kag hindi mo gid pagpabayaan nga magligad lang ina, nga wala ma-resolve. Kag makabulig man ang constant communication sa pagsiling nga ano pagyed makabuligid sa inyo maayo nga relasyon ang pagsiling nga ano gid magsiling kang I love you o kamusta ka na da pagbabay naman I love you bisan sa chat or sa text lang na pagkatapos may ara da I love you ay okay na yan di ba la amo gid na importante dira hambal always gid hambal I love you sa imo sini pinalangga kag kinanglan compliment man
sa iya, kinahanglan gid isa pa gid Tita Wilma understanding. Dapat gid kinahanglan. Every time nga may magwa balang di pag-intindihan sa tunga ninyo sa imo partner, sa imo girl or boyfriend, ay tagi oras para nga maistoryahan ninyo ang problema. Right? Na intindihon ang tagsa-tagsa, intindihan na gid importante kag tubtob mahimo dapat mangin open-minded ka muna. Importante man nga kabalo ka mamati sa side niya, kabalo man siya mamati sa side mo para malikawan ang di pag-intindihanay kag mas nga mangin mabakod pagid ang inyo relasyon nga duha. So magluwas sa communication, understanding, isa pag sa pinaka-importante, trust. Ang pagsalig. Kaya ang matudtuon nga paghigugma nagasalig. Amo naman si Lincoln, di ba la kapid, as always, nagambal ko, kapid siyang paghigugma ang pagsalig. Ha? Kaya ang matudtuon nga pagpalangga, nagasalig, ina siya. Kinanglan may pagsalig sa inyo sa isa kag isa. Bisan wala kamo nga duha, nagaopdanay. Di ba la? Saligan mong partner mo, ang girl or boyfriend mo, nga hindi siya maghimo sang bagay nga makapalain sa inyo relasyon. Importante mangin honest sa isa kag isa. No pagid tawe, importante pagid ang respeto, di ba la? Respeto, respect, na? Kaya ang paghatag sang respeto sa isa kag isa, isa man nina karason para mas mangin strong pagid ang inyong relationship. Mga lalaki or babae likawan gid ang pagbuhi sa mga masakit man nga tinaga, ang pagyaw-yaw na bilang mga bad words nga ina, or mga lalaki ang inyo mga kamot dapat hindi mangin mamagaan ina nga pack dayon, di ba la? Hindi nami na siya kag hindi nami magbayluhanay sa mga malain nga tinaga. Respeto lang kay nga kita ay nagkilalahay kag naghigugmaanay kamo nga duha, dalagko na kamo na kag kinanglantunan gid no nga intindiyon kag respetuhon ang desisyon sang tagsa-tagsa. Kag isa pagid sa madumduman ko support nga ginatawag. Anong support nga ginatawag? Kinahanglan ikaw Erickson tagaan mo gid suporta ang imo sini girlfriend or bisan sino sa inyo na especially sa iya sini talent, sa iya sini abilidad, no? Sa iya sini ikasarang or sa iya bala mga nahiligan, suportahan mo at tugtog mahimo kung i-appreciate mo kung may diferensya, gamay comment, balikan mo din sa appreciation, ay malipay na siya, kag tagaan mo siya compliment sa iya mga achievements, importante gid ina. Kag sa imo Tuto Erickson, kinahanglan gid mangin intimate kamo sa isa kag isa, di ba la? Closeness kinahanglan gid paagi sa constant communication. Kag ining mga na-mention ni Tita Wilma sa imo, communication, understanding, trust, respect, support, di ba la? Among mga nahatag ko sa imo, may trust, support, respect, pagid Tita Wilma. No, kinahanglan gid. Suportahan na. Kay sa tag sa karelasyon, kung wala inang lima, mahuyang ang inyo sinipag-updanay. Ang importante, respeto ara gid sa gihapon. Kag nami pagid kung updanay kamo iya sa inyo mga belief bala, na especially updanay kamo permi sa inyo man mga pagpangamuyo. Importante gid ina. Updanay kag syempre iampo gid ninyo nga mangin maayo ang inyo relasyon kag mangin successful kamo sa ulihi. Okay? Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo Tuto Erickson, sa iban paginaton dira nga mga kauturan kamo man, kung may mga istorya kamo sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan nakatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, sulat lang ina kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse Wheelrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Okay? Hindi gani pwede nyo man ina mapadala paagi sa mga, kung mayroon ka mo FB account, no? Search nyo lang ang personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupino Sugaton, o kung sa aton man Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kaya mabaton gid na ni Tita Welk. Relax lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Narito na ang mga nanalo. And the winner for
Okay, sa aton man mga kauturan dira nga mga naka-online. Bawdo kabudlay gid sa nga aton sitwasyon kay ina sa nga aton connection pero kinahanglan gid kita ang magpadayon, di ba la? O gapro ga react sila nga Tita Wilma wala kuya ara na share na ni Tita Wilma iton programa ara no lang tawan nyo lang dira. Shout out lang sa akon nga mga kaupdanan nga BHW nga on duty Subong Health Center. Poblasyon Valladolid. Kay Karina Novera Murphy, Alcachupas, Bobby Cervantes, Minyosa, Mila Chu, sakto na siya. Cher Porcel de los Reyes, kay Mila Chu Dinaga, naara si Mila Chu Dinaga, paamo ka na balayinday. Nelly Mayor Menti Elardo, good afternoon. Kadamo sa ila gali. Kay Helen Rios, Remakitko, mga amoners na enjoy lang taya obras ang aton mga task as BHW and be willing to serve as public servant. God bless us always. Correct, ikaw diraday. Hello, Tita Wema, yung hapon. Tamyaw ko lang, Tita Family Hilya, sa Barangay Can Roma, Pontevedra. God bless you always, Tita, and more power. Padayon Action Radio from Stephanie Hilya. Okay. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Judge Jose Paulo Ariola of MTCC Branch 1 on his birthday today. Likewise to Lester Noel Cubid of Iron Elk Adventure Park on his birthday today. Thanks, Gid. Thanks a lot. God bless you and your family circle. Okay, keep safe always, everyone, and more power to ARB. Salamat man sa imo, Ma'am Elizabeth Gamala. Kag salamat gid sa imo diri na paidilaman nga. Yes, of course, prayer, love for the kisses, the flowers nga ginpadala mo sa Action Radio. Salamat gid, Ma'am. Kag ako ni Helen, Tita Wilma, more power Action Radio, and thank you. Na Ryan Charisma, mayong hapon, Tita Wilma. Happy birthday sa akong subang Mary Joy Gonzaga Tulones. Halin kay Helen, no? Ako ni Helen. Kag Tita We, mag-greet lang ko sa mga bata ko, si Roslyn Bison and his family sa may Calatrava. Happy feast gid sa ilan now. Enjoy lang ka mo mga anak. Salamat, Tita We, Ana. Kag happy birthday sa akon subang Mary Joy Gonzaga. Dana ina, okay? Hi, Tita Wilma. Greet ko lang tani si Manang Monalyn nga sa Manila. Happy birthday, Nang. Wish ko nang halong kamuda sa Manila. Happy ka sa birthday mo, Manang Monalyn. From Ronalyn Dinoy. I love you so much, Monalyn. About birthday, mga mag-utod gitoon. Cathy Veer, salamat gid ka kay Gerald Paderes. Thank you so much. Okay. Enough na anay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagkasiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kabaluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa tunog saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang amo na wala ka hilig ya sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, dira, inalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masiling na titawe, iyan sa mga may kwarta o tanon, kamahal sinaara na subong sa 3 Action na Radio Philippine Standard Time. Titawe, halin ka 8421. Sa aton letter sender sakto tawi hambal mo, gamay lang na nga problema noy. Kabahin lang na sang pagtubo sang inyo relasyon. Pulo panahon, sorry gida. Pulo panahon mo sa
mga i-text. Okay. At i-text kag hindi pagkalimti ang tinaga nga I love you. Jazzer ni Ana. Yes, so ay hindi lang malipat. Ano ginabisan sa kasakuon, may break kagin nga mga pila ka seconds. Ma-text ka lang da, no? Kadali, okay. Well, anyway, thank you, thank you. Yes na yes ka ta, understanding is the best important, diba? Loving, caring, responsible. Halini kay Cecil. Okay, 1757. Madamugin nga salamat. Ay, Tita Wilma, para sa letter sender. Istoryahang nobya mo, kag paintsindihagid sang maayo para magklaruhan gid ang tanan. Kag tsakto na, ginahimo mo, nga ga-work ka para sa future mo, kag tagaan yung gid time, mag-isa kag isa. Para makabanding man kamo nga duwa, kag always gid pray kay God, kay ara gina siya gapamati sa imo. Tutoy Erickson, nabatian mo na ang message na 0878. Well, anyway, thank you so much. Please greet Patrick Tanhente. Good PM from someone. Basta 2191 ho. Mga anak ko dira, no? Gapamati lang kami di sa radio. Please tamyaw kay Juanito, kay Jose, kay Diola, Jonas, Richard, Jairo, kay Tatay Teddy Rida. Thanks, Gid. Yes, in the Ronnie Trava 4538. Ano kay ara kamo dira? Baigo lang na makaayo ang inyo dira nga mansion. Good PM, Tita We. Greet ko lang si Emmanuel. Nagapamatigid sa imo from 2579. Alas 2:45 na, dali lang gid ha. Kay si Tita Wilma, ma-horoscope na. Pero happy birthday anay sa eton mga celebrators for today. June 29, 2022. Happy birthday! Kay Monalyn Dinoy, happy birthday. Halin kay sister mo, Ronalyn. Kay Judge Jose Paulo Ariola of MTCC Branch 1, happy birthday sa imo. Kag kay Lester Noel Cubid of Iron Elk Adventure Park, sa iya man birthday today. Halin inatanan kay Ma'am Elizabeth Kamala, na? Kag happy birthday man sa anak ni Akon Helen, nasiplatan ko to di kaina, no? Ang anak ni Akon Helen nga nag-celebrate man sa iya birthday today. Happy birthday man sa imo, bapa mo kay na. Hindi malipatan ko bidayon mo na kay Mary Joy Gonzaga Tulones, kag sa mga nag-celebrate sa ila kadlawan karon nga adlaw ana. Thank you. God bless gid sa inyo. Kabayong mag-enjoy kamo sa inyo celebration for today bisan sa gamay lang gid. I wish lang ni Tita Wilma good health and more gift of life para sa inyo. Horoscope na, Tita We. Sa itong sinitag sa ka-zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw Miyerkules, sa liwat, Hunyo 29 tuig 2022, unahon neto ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ining mga nataw Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, para makalikaw nga makaangkon sang sakit sang ulo na tungod sa imo trabaho, siguro halang niya nga husto ang ginahimo mo na. Kag hindi mo man dayon patihan, hindi mo man dayon pagpatihan ang ginasugid sa imo sang imo ginasugilanon or sang imo ginaistorya dira kay basi bala nagpakita lang okay gid siya gali may hidden agenda. So, halong lang Cancer, 9-16-25 kag 40 mga masuwati nga numero. Gray is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, ng mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Abi mo Leo, sunod sa imo horoscope may mga hulag ikaw sa karon nga ang resulta sina pareho balasang natabo nga kapalpakan mo sang una. Gani para malikawan, magpangamuyo ikaw sa imo himuon na para malikawan ang kapalpakan. Maswati nga mga numero 3-15, Justin 9 kag 38. Red is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo amo nang nataw Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Na maka-perform gid sang maayo ang mga Virgonian karon when it comes sa ila sini mga responsibilidad na kag posible
magalabay lang sa pensar mo ang imo ginapalangga. 4-7-24 kag 36 sa mga masuwerte nga numero. Orange is your lucky color. Sa mga libre naman, yes, Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libra, suno sa imo horoscope, hindi na kinahanglan pa nga magpagarbo ka para nga masiguro mo nga mangin maayo ang ila pagkilala or mangin maayo ang impresyon nila sa imo. No, hindi, ha? Be natural. Okay na siya. Kung ano ka, amo nang ipakita sa ila. 11, 23, 39, kag 44, mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Kung may kwarta ka ginmanda, Scorpio, bisan may kwarta ka pa, hindi ka magsobra-sobra sa paggastos suno sa imo horoscope. Tungod mag-abot ang adlaw nga sigurado may ara kagid-gali nga ginapreparahan. Kinanglan kinot kagid. Just 25, 39, kag 41 mga maswerte nga numero. Sky blue is your lucky color. Yes, sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, sabi mo, tuod lang, may mga bagay-bagay kada nga ginaduha-duhan sa imo ginapalangga. Ha? Para magasiguro ikaw sa gusto mo mahibaluan, abi istorya ha siya sang maayo para clarex ang tanan. 9-16, 24 kag 39 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Relax lang si Tita Wilma. Magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Okay. Tawil magwit ko tani titang bana ko nga mabuot kag mapinalanggaon. Wow ha, swerte ha. Mabuot kag mapinalanggaon nga bana ni Inday Rona. Salamat sa pagpamati kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Ga-monitor lang diri sa Barangay Pandanon DSB, Novi Magapan, salamat gid. Kag Amifel Ormando, Tita Wilma, good afternoon kay sa tanan nga nagapamati sa programa mo. Salamat gid sa imo Inday Arnifel, na? Kag Emilia Hipunia, siling ni Inday Hipunia. Yes, ma'am, salamat gid ma'am kay nabasa mo na. Ginabasa ko may natanan guro hindi mo lang mabatian. No? Marivic Villarante, good afternoon ma'am. Yes, salamat gid, na? Pila lang ina sa mga mensahe diri sa aton sa text hotline. And of course, sa aton sa ni chat room, Miss M Saboso, thanks for the love. Good afternoon lang dira kay Chris John, kag kay Helen Hamilano Arellano, salamat mine. Kay Flor Bailon Amugod, kag kay Jaquita. Salamat kag kay Serena Grande, kag kay Jethro Hibaluan mayong hapon man. Christian Bea Dalisay, salamat gid kag kay Margie Abathayo Flora. So enough na lang anay ina. No, may damo gid nga salamat sa inyo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Ti kabaluman kita kung daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasilingan, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala kagid na sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa aton og saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pa man kutang, guro ka hambal ka lang, amo na wala ka hilig yan sa utan, mahilig ka sa utan, o kung masiling ka, kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, okay, salamat kid sa imbitasyon. Okay, greet ko tawe, si Ronald Calvo sa Bata Enjoy, Canada. Good luck. About 3741, abi. Kundiin man kamo. Pag ginatagan na tamyaw lang kamo da online. Okay, at tapuso na ni Tita Wilma mga nabili natin nga zodiac sign. Para man sa ito na horoscope karon nga adlaw. Ay rin nakita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn, may mabaton ikaw or mababaton ka mo nga balita nga magkadilismaya. Na? Posible na may angot sa trabaho or if not naman financial o kung sa imo sini love life.
preparar lang. May suwati nga mga numero 4, 18, 24 kag 35. Maroon is your lucky color. Ang mga Aquarius Enero 20, tubtob, Pebrero 18, abi mo wala Aquarius, amat-amat ikaw nga makilala sa imo sinia field kung diin man, kung ano man, diin, ano trabaho mo, no, whatever. Sa paghigugma, ari pagyan. Sa mga Aquarius, sa paghigugma, ipabatsyag mo lang. Ha? Sa imo ginapakamahal ang matudtuod mo nga balatyagon ang nabatsyagan mo na. Mas swati mo nga mga numero 4, 13, 30 kag 41. Tangerine is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pisces Pebrero 19 tubto Marso 20. Mga Piscian, ang pagkamaalwan, ang pagkamadinumdumon, mga pamaagi lamang ina para nga maging malapit ikaw sa likom nga ginapalangga mo. Abi pa utwas na sa iya na prangka siya kung ano matudtuod mo nga pagkatao kag baletyagon. 4, 16, 27 kag 31 mga maswati nga numero. White is your lucky color. Okay. Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob, Abril 19. Yes, Aries, ini pagsapakain ng mga mabatian mo ba lang nga daw lain nga mga idea nga nagasulod sa pensar mo, ignore na kay mga hilo na para sa imo na halong ka para hindi ka magsala. Mas wati nga mga numero 2, 16, 30 kag 42. Brown is your lucky color. Impontuli stress, Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pero daligid lang kay tapuson kong nabili naton nga mga zodiac sign. May ari pa kita nabilin. May ara pa kita Taurus. Di ba na mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, mga Taurian, hindi malain kon ikaw or kamo mangin workaholic, di ba la? Pero tagay man panahon pamilya nyo ay, ha? Para hindi ka mo ginulsod sa ulihi. Tagay, get precious time ang inyong pamilya. Hindi lang trabaho nga trabaho. Tingwaan kita Taurus nga mapahalipay mo sila. Just 26, 33 kag 40 mga maswati nga numero. Violet is your lucky color. Kaya tapusan natin nga zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Posible isa ka malain nga dumdumon ang imon ang magasulod naman sa pensar mo na kung ina hindi maayo kag peligroso kinahanglan magpangamuyo ikaw sang hugot sa kahitaasan. Okay? Mas swerte nga mga numero 6, 18, 26 kag 37. Green is your lucky color. So, nabatian natin na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon niyang adlaw, Miyerkules. Hunyo 29 tuig 2022.
Si Tita Wilma magapaalam na pasensya giyad sa wala naton malabutan nga mga mensahe sa karon iya nga hapon. Utang lang na ni Tawi, bawi lang ko buwas. Pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo sa sini nga hapon halin sa Matthew chapter 26 verse 53. Do you think I cannot call on my Father and He will at once put at my disposal more than 12 legions of angels? I can't say goodbye. Was na naman. Salamat gid kag sa liwat mayong hapon. Standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.